Hatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ila binagin sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30:28 minutos na nakaligid sa oras nga, alas 4 Saga. May nga Pilipinas, may nga Western Visayas, siyudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton iya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong, Martes kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 19 kita sa bulan sang Oktubre tuig 2021. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dolsorelia. Updi naman ninyo kami na tubtob sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa isa pila ka marga panguna. Mga mainit na balita lokal, national kag international. Subong sa aton nga mga kauturan, sa aton iyang mga kabombo, no, pet sa pet sa 19 na kita sa bulan sang Oktubre tuig 2021. So subong hindi na siya hindi siya holiday diri sa aton sa may syudad sa Bacolod because sa kanakaanta naton sang una nangin June 18 na no ang Charter Day celebration sang syudad sang Bacolod no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So wala sang holiday kundi daw it's like the padumdum sang maskara celebration no sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So supposedly Mascara Festival no naga-enjoy na tani kita sa Mascara Festival tianuhon mo na no ikaduha na ni nga Mascara Festival nga wala kita nakapatikayon because of the COVID-19 pandemic. And speaking of October 19, Bombo Anthony, it's 67 days to go na lang no 67 días na lang kag maga-celebrar na kita sang adlaw sang Pasko. So mo na lang ning gina-look forward na to no ang ang December. So kabay pa no sini kay sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo no lito na kita sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita local nga aton iya nga tutukan hambal na naton gani October 19, 2021 is no longer a special non-working holiday diri sa aton sa syudad sa Bacolod no by virtue of Republic Act 11146. No, so it's June 18, 1939 na no, sa gin-correct iya nga petsa. And subong man sa dugang pa nga mga balita. Ngaton iyang tutukan no miyara man to security guard ho naghikog patay dito iya sa may syudad sang Cadiz. Ang sa 63 ka mga barangay nga magapasakop sa deliberation sa October 27 na sa PDEA kay man ti mapadeklara nga drug cleared barangay may mga sobra 200 na nga mga drug cleared barangays diya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Di baloon naton kag subong man ang presyo sang gatong. Today masaka na naman Martes nga adlaw. Puwerte kawalo na ini nga pagsaka no asod nga pagsaka na sa aton nga mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo. Kag chikeron taman karon no kay speaking sining pagsaka sang presyo sang gatong ibaloon taman ang aton iya nga mga nagapanguna nga mga balaklon sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo subong nga aga bisitahan ta naman no ang Libertad Public Market. Kamusta? Malano naton tiyempo, anong mga factors nga posible tiamo naman apektado ang nagapanguna nga mga balaklon. So kamusta dito? Hibaraw naton dugay-dugay sa patrol kag subong man sa aton nga mga kabombo. Sa mga balita pungsud nun nga
aton iya nga tutukan kag aton nga diskusyonan sa subong iya nga aga. 4 ka Chinese national patay sa drug operation sang PDEA sa Pampanga. Lain naman ni siya. 260 million nga worth siyang shabu amo ini ang nakumpiskar. No, so amo ning mga dinalagko, no, nga mga amo ning ginahulat naton nga mga dinalagko bla nga by bus drug by bus operation. Kag subong man sa mga kabombo naton ang COVID-19 reproduction rate sa NCR nagdubo sang 0.57% base dere sa pagpahayag sang Okta Research Group. No, na manotis mo gid man ang medyo pagnubo sang kaso, no? And subong man mga nagadugang nga kaso subong hindi na tanto pareho na. No, tinalikdan nga adlaw 6,943 sang tinalikdan to mga 22,000, 19,000, 20,000. Subong niya ti mga 6,000 kabay pa nga sige-sige lang pag-drop ha sang kaso, no, sang COVID. Kag subong man sa mga kabombo naton dumduman yun ning si Brie Johnson bala ang artist nga napatay, rather kay ti may ang suspitsado mismo ang iyang boyfriend, no, so si Julian Ongpin nga involved ni sa pagkamatay sang artist nga si Brie Johnson. Ginapasako kasuhan sang DOJ bangod man iya sa illegal nga droga. Kag subong man, no, mga balita nagikan sa luwas sang pungsod ang first black U.S. Secretary of State General Colin Powell nagtaliwan sa bangod iya sa COVID-19 sa edad nga 84 anyos. Subong man sa aton nga mga kauturan, pila pa ka mga balita nga diskusyonan naton diri man sa aton nga paratuntunan, ang Singapore naghalog na sa mga fully vaccinated nga mga travelers. At least, no, amat-amat na. So hopefully amo maning matabo sa iban man iya nga mga kapungsuran, no, amat-amat na. Sige, so initanan, no, diskusyonan naton samtang kita nagkapangalagad sa subong yang aga drigid lamang, no, sa sining Martes nga edisyon sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. So sa mga kabombo naton, no, nagaupod na sa aton aga pa temprano pa. Kamusta kamudara? Kamusta ha? Mga naga-monitor naton nga mga suki, magluwas iya mga kabinan sa 630 kHz sa inyo diratag sa iya ka mga radio dial, no, nagaupod sa aton subong sa radyo, no, ang inyong radyo, no, and at the same time sa mga kauturan ta nagaupod sa aton sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod. Hello, no, subong naman niyang aga panibagong adlaw, and of course sa mga YouTube subscribers naton, hello sa inyo dira. And sa mga kauturan tang way pa naka-subscribe sa YouTube, please like, share, and subscribe sa amon gid, no? Para nga mas damo pagid kita sa YouTube, no? Kay ang YouTube why punaw? Kasi ganing Facebook pa nagabot sa punto but na gani last time lang na back down siya because kadabon sa users. So pwede kita kakadto sa YouTube. So please subscribe sa amon sa YouTube account namon, no, sa Bombo Radyo Bacolod, sa Bombo Radyo, no, Philippines, makita niyo dira mga programa. So subscribe na ha, like, share, no? So thank you so much gid sa inyo sa mga kauturan naton. And sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa subong iya nga aga, madamo kami sang good news sa inyo ha. Madamo kami sang good news sa inyo kay speaking iya, no, sang radyo. Speaking sang radyo, atensyon! Areo, sa tupad ko, di ba makita nyo may radyo? Sa mga nagahulat-hulat pagid nga mga kabombo naton sa gusto mag-join sa Pabaylo Radyo, no? Nga ang inyong nga nabaton nyo dira abi nga radyo nga nagikan sa iban nga AM station, hindi fixed dial. Pero gusto mag-avail, no? Pero gusto mag-avail, mapailis sang bag-o nga radyo, sang Bombo Radyo, kag mayara sang 1,000 pesos cash nga pamilete, kag pamaskwa
good news sa inyo. Mahimo nyo na ini pabayluhan dere sa amon ang inyong nga radyo. Okay? Ini voluntaryo ninyo nga iduluong dere sa estasyon ang nagaandar lang. Nagaandar lang ha. So kung may sticker nila, mas mayo pa pagid para nga makit-an tagid no nga ginhatag na nila. So mas dala ang inyo sa nga valid ang inyo sa nga valid ID magkadto during office hours no sa mga nagaandar nga radyo nga ginhatag sa inyo sang iban again nga AM station no kaangay abi sang RMN, no, Action Radio, kag iban pa, basta halin lang gid sa AM station ha. So, pwede ninyo nga masurrender voluntarily dire sa estasyon kay bayluhan namon. Kita nyo ni? Niya pag-on gid niya, no? Nga radyo, may stickers ang bombo. So, may flashlight. We have LED light. Tapos, ang battery niya sini, no? Ang battery niya, pwedeng sa kuryente, kag pwedeng ang battery blang nga baklon ninyo, no? So, way gidya punaw sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo. So, ano pa yung ginapangita mo, no? Tapos may pamilete ka pa nga 1,000 ka pesos kay manti ini para na sa mga kauturan naton mga kabalo kami mga suki namon kamo gapamati gidya sa Bombo Radyo no. So dala na diri ang imo sini nga radyo kay bayluhan ta na basta AM maski way na nakalansang basta nagaandar lang. So bayluhan AM ha, AM na mensionar na naton, hindi siya FM, AM, okay? Klaro, ayos na kita dira, no? Sa aton yung mga kabombo, ni and dugay-dugay bantayan yung aton yung promo, no? Kay kung why nyo pa nabatian, ma-hype ka ipabalo namon sa inyo dugay-dugay, okay? Ayos ha, ayos na kita dira sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo. Just sit back and relax. Kami naman ang bahala sa inyo subong yang aga. Karon, we will be having also an interview. Magakadto naman kita iya sa luwasang pungsod sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo kay mangina kaupod naton dugay-dugay no si ang aton bombo correspondent mga kabiyanan nagikan iya sa Canada no kay didto ano ni gani pagtawag man ang Canada damo na nagapariser nga ang inibalang ginahulat na lang ang approval sang Merck drug no kay ang may ara sang antiviral drug subong no for COVID antiviral drug ha for COVID so ginahulat na lang ning approval pero meantime sang nagahulat sang approval kadamo sa nagapariser butang balon gusto na kay syempre di ba why pa sang direkta nga bulong sa COVID nga ti amo na yung vaccine kita amo na protections lawas ta pero sa aton man iya nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo ang vaccination pag dito ya sa Canada no mandatory gid ya sa mga government employees. Kung hindi ka gidya magpabakuna, otherwise, ma-terminate ka sa trabaho. So, sa aton gani idiriya, ti highly nga ginarekomendar, ti kung hindi kaya, way man niya problema mo, pero ti ang mga pribilehiyo, ti hindi mo lang niya makuha. Pero dito ya sa ilaya, kung hindi kaya magpabakuna, ma-terminate kayo mo ya sa trabaho. No? Si baloon tani ha sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Anyway, subong iya nga aga kamustahon naton ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod. Balikan tang aton iya nga Libertad Public Market, dugay-dugay nang wala kita makabisita, no? So hibaloon ta kay syempre subong hambal ko na gani. Saka naman ang presyo sang gatong, no? Saka naman ang presyo sang gatong today. Amo nang ginatanaw. Imagine bala sa presyo sang ni gani, sang gas. Ang mo subong ang unleaded mo sa isinta, ang imo nga premium masa 61, sa 62, Bombo Anthony.
Ang diesel nga sa una, sa pagkabarato, subong ga 50 naman. So imagine na. Tapos madughang pa kita. Ikawalo na nga saka, kung matabo. So, anong epekto sini sa mga nagapanguna iya nga mga balaklon? No? Sa ato yung mga kautro, nabatsagan na? Or ang mga panakot na dira? No? Ang mga nag-aalabot sa aton diri kay although ang iba ng source naton sa kanlao, no? Like ang mga broccoli, ang mga ano pagid na, ang mga carrots, no? Mga cabbage. Oh, pero may mga halin pa sa bagyo, so apektado man to. So ano ang sitwasyon naton subong? Subong yang aga sa Libertad Public Market. Checkero naton sa una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Yes, Babaan, good morning. So live kita diri subong sa Maya Bagsakan, diri sa Maya Libertad Public Market. Babaan kang makita diri naton ti ekspektara nato, no, basta Libertad Babaan madamo gid sa aton sining mga kauturan nga naga bakal diri o ko naga paninda diri Babaan, no, ti makita diri naton sa area sang Bagsakan na madamo na sang pumuluyo nga naga pamakal diri Babaan kag makita diri sa mga nagakaret sari-sari nga mga utanon Babaan, no. Ati manadri kamusahon man nato, no, kung kamusta naman ang ila sini nga pagtransport sa ila sini nga mga ginabaligya diri nga mga utan kag kung kagpila ang kilo sa utan nga ginabaligya sa subong Babaan. So amo ni subong Babaan, no, so mangita kita diri kag kamustahon nato, no, ang baligya diri sa utanon diri sa Maya Libertad Public Market Babaan. Sir, mayong aga sa Bombo. Sir, tagpila ang kilo sa kalabasa? Sir? Tagpila ang kilo, sir? Bilog or slice ang niyo? Pag slice, tagpila. 45. Pag bilog, Bilog, tag 20. 20. So, di inihalin, sir, ang inyong kalabasa? Kagayan? Cagayan. Oh, Cagayan. So, sir, kamusta ang pag-transport sa utanon o kung kalabasa diri pa kadto sa inyong store? Wala ko idea mo. Kaya dali lang may kay sulod kay madam. Okay. Pwede ka na sulod. Sige. Welcome ka lang. So, ari may mga sari-sarila diri nga baligya Babaan. Grabe May Marcos, Cagayan pa Talon. na, Yes, Babaan. Cagayan pa nagalihalin. Amo gid gani Babaan, mo may face mask ka lang, ma'am. Oo. So kay Babaan na lang Dumawa duway na naga-face mask. mask. Why naga-face Bambuan. mask ang mga tao da Bombo Carla? Ma-face mask gid sila dapat Gani Babaan. Pero pag makita ta diri naton Oo. wala pa man gid may nagasulod gid sa ila Babaan. Pero importante gid nga unahon ta gid ang ato sini nga ko galingon Babaan. Oh, importante gid. Very important safety. Yes, sa gid, Babaan. no? So ma'am, good morning. Live kita subong, no, sa Bombo Radyo Bacolod. So ma'am, kamusta subong ang inyo sini nga pagbaligya sang utanon diri sa Maya Libertad Public Market? Okay man, pero galing ay amon nga mga riada ng atrasado ang halin sa Cagayan. Sigon nga ang barko, ang tugusubong way naman, nga baway Bacolod. Tapos ang isa nga kargos, atrasado man, kay kundiin pa na yan naghahapit. Oo. Diba, liga, kami land trip, pero atrasado gihapon. So ma'am, tagpila inyo sini nga ginabayad sa pagtransport sa inyo sini nga mga utanon? Halin dito pa ka to, dire, depende, may ara tag 450 ang kilo. Kung bailan ka. Kung diri naman sa barko, kalabanan, 3 na ang per kilo. Kaso lang, hindi na namon sumumabalan kung nga permanente, kit bala ang amon nga halimbawa. Sa una magsilay sila yung nagligad. Domingo mabot ang barko, ara dayon, subong hindi na. Bali atrasado, gid kaya galiwat-liwat ang schedule. So ma'am, ang PT ma'am, tag 450 ang per Kung magbailan ka kalabanan, 350 to 450. Depende sa makuan mga salakyan dito. Amo na nga ang presyo namon subong hindi nagaparehas. Tungod naman sa pagsaka man sang gatong. Oo, mahal gid subong day. Naapektuhan dito. Apektado kay kayo tapos mahina. May ara nga utan namon, mahal ang kapital pero ang pagdispose namon mahina. Pare sa kalabasa ma'am, pila ining inyo sini nga pagbakal? Ang amon nga kalabasa sang halimbawa, kung magkuha kami na day sang
magkuha kami sang 15, partida namon 16, 17. Ang retail na sa mga retailer 20. So, 20 na diri. Sa retail na yan, retail na. Bali ka plasing lang kami, tag piso, 2 ka piso. Ano nila na, dagdag nila na. O sa mga retail na, kay wholesale kami mo. Okay, so parehas ni ma'am, mga balatong. Ang balatong subong nagsaka, pero pigado gyapon kay mag-abot na di sa amon, siyempre mga tigpuno subong nga pa presyo man mo. Kung ano ang presyo nila, amo ginayang masunod. Plasing lang kami 5-5. Pila ma'am mga Halimbawa, kung magano sila, maghatag sila sa amon 50, hatag namon 55. Sa mga retailer naman, sila na bahala naman mag-plasing naman. sa talong ma'am. Ang talong amo man na, sa amon naman nga kuan plasing kami 5, kaya amon pa na gasto mo. Bahala naman dayang retailer mag-plasing. Oo. So bali sila ang naga-supply diri Bomboano sa mga retailer. Ginalagpo. Kung diri ka magbakal, medyo mabulo-bakado. Diri sa amon, magdiri sa amon ya, kami mga wholesaler ya, ang mga halimbawa, retailer, hindi kaya magkuha base sa retailer, kay retailer na sila, tag 2 kilo, 5 kilo. Kami yung wholesale, gamay lang na ang plasing namon. So, makasave yan, no? Amo na kalabanan ng mga komprador bla sa Kabilugan, Burgos, Talisay, Silay, Victoria, Cadiz, diri ka kwa sa amon nga mga wholesaler. Damo man kami. Okay. So, sa subong ma'am nga pandemya, ti kamusta ma'am? Pigado giday. O kadako gid ya sang nadula sa amon. For example, bi ma'am, sang wala pa pandemya, mga pila inyo sininga ma'am? Sang wala pa pandemya, nagakuan kami sang amon na halimbawa 30 tons sang amon nga per week. Subong na may ara kami nga 15 tons, 20 tons, pero kung isa ka kalabutan pa 2 ka semana na. So, dako gid bomboan ang ila siniging per day tunga gid. Sobra pa kay kung kaisa. Di ma'am, sang before pilang imo sinadiri nga tawo? Ang tao naman sa nagligad, 3-4, subong 2 na lang. Kung kisagay, 1 na lang. Depende. Para lang may Kung kisagay kawadan, magay kami pa sa mga utan. Siguro nga ang amon halin sa Cagayan, atrasado. Nga Ang Cagayan. atong mga volume, gidya nga ginakuhaan, Cagayan lang man. Cagayan. Kagayan lang gid ma'am. Cagayan, kay dito ya sa Ilayang, supply to ya, Manila, gaya Cebu, amo to yan, damo, tanon, diri sa ato niya, jutay lang, hindi makatrespaser kung diri lang. Ano lang ginabaligya niyo din nga local ma'am? Andri sa aton mga blatong, okra, talong. Pero ang kuan gidya nga ginakuhaan, ang Cagayan gidya kalabasa gidya. Okay, so bomboana muna no, subong ang sitwasyon sa mga wholesaler. Dari no, example Ano na ni si ma'am. ang- Sino kay ngalan naton ma'am? Josephine de Vinagracia. Josephine Di Benagrasya. Tagay mo, deka din ka mo. Takuling, Purok Violeta kami. So Okay, sa so subong, Bomboan? Bombo Carla, sa subong, ang presyo sa mga utanon, nagsaka. So ma'am, ang presyo subong sangutan nun, for Nagsaka. example, hindi ginabaligya mo, nagsaka. Nagsaka gid subong, kada Pila? po masangin saka, sigun sa chimpo. Halin sang Pero sugod. amo na blahambal ko nga ang mga tagiya subong nagabawi man na sila, sigun nga ang ilang mga tanom subong do hindi man madamo ang bunga. So ma'am, mga pila ma'am ang ginsaka sugod sa nga nagpandemya. At sang nagliga niya dahil barato, sang pagtigilinit niyo, barato kaayo, muna ang mga tag-iyaman daw, hindi man makabayad sa ilaman nga pagtanom. Ang ila income nga amon pagkakumpran daw, hindi man trespasser. Sigon nga diri 40 man kahina, ang tanan-tanan nga mga utan, damo-damo, ang manugbakal, jutay. Amo na ang mga tigpuno, subong kaluluoy man na sa ila, palarias lang man kami. Kaya kung magtigda mo, wholesalon man na namon, kami dire, puro nam lang utan, ang manugbakal naman, jutay. Oo, ti subong naman, nagmahal, pero ang short supply naman, ang utan. Amo nang rason kung mabudlay gid subong kay kung diin to damo. Oo, kung damo, wala man damo manugbakal. Ang tigpuno, igo man na sila. Subong nga inugbawi Manila, wala man sila bawian, kay jutay lang ang harvest nila man. Oo. Di may maapektuhan man ang ginakuan. Ang mga tigpuno subong kaluluoy man na sa ila. Siguro nga daw hindi Manila kuan ang ila baligya, mabawian. Kung bisa may ara gid kami ang manugtanong nga hindi gid ya kabawi, amo ni subong nga ulan-ulan. Ang ila tanom di man mapuslan. Kalokay Ang mga lokal oo. Kaya mo na bomboan nga kalabanan ini sila nagpa-transport gid sang inyo sini nga mga utan. Oo, ang Cagayan. Ti kung Cagayan, halimbawa magmahal man ang Manila, apektado mga midi kay 40 ka mahal sa Manila, andri sa mon jutay gabot. Oo, kay pasulabi gid ya ang Manila.
Kay mas damo. Oo, mas damo kag gatupos kito yung malmahal ang Manila. Andrea sa atos Bacolod ulihi kay tinsikon nga kapigado ang tawo diya subong tagamay ang ginakumpra. Amo na subong nga bomboan, no? Hindi magapariha ang presyo. Oo. Kami nga nagabaton kag ang mga tagiya subong hindi man sila nga maka-income nga dako na persang una nga hindi na. Layo na kay ang naga-retail man subong haluson man na sila makapaubos. Kinilo-kilo lang na ang ila, pero pila man lang ila ginansyaon. Bisa mag-plastic para sila dako. Sigon nga, ang manugbakal subong, mahina gid ang baklanay. Pila lang man mamangila ginabakal-bakal. Ang sang una, asang nagliligat, sang wala pa yung pandemic, ang tawag, bakal sa amon, halimbawa, tag 2 ka sako, tag 100 kilos, subong may gina 20 kilos, 15 kilos, 10 kilos. Dako isang nadula man, Kami apektado ang mga wholesaler. Kiti sila gidriya bomboan ang naga-supply diri sa Maya Libertad, tanan nga mga markets diri sa syudad sa nga Ang Bacolod Burgos kag gakwa Negros pa da sa Occidental. ila. Ang Burgos gakwa So ma'am, ang pa. Burgos diri pagakuha. Ang Burgos, bago, ang halos nga may mga talipapa na, diri nagakuha sa amon sa Libertad. Damo kami diri nga mga wholesaler. Tapos depende man na sa amon nga mga naga-supply man sa amon. Kung may ara sila ipakarga sa amon, limbawa, Cagayan, mas mayo. Kaya kung may ara man nga ang amon, man nga supply dito, short man sila. Kaya napadala sa amon dito, Jutay. Mula yawan ka divide. Ayaw ho, iyawan kaya presubong, abi ang ipakarga nila. Te atrasado pa bala ang barko, ma'am. Dayon ang dito pagid sa may magbaylan man. Hindi mo man masiguro kung ano maabot ni sa amon nga adlaw. Kaya te ang ila pagtabok ni Red, kamudlay man. May ano pa Oo, damo pa mga protocol man nga ginano nato nila. Tay papili sila kung kisa, inang hindi pa man na nila, may ginapangita man na sa ilang dapat kumpletuhon. So ma'am, may times nga mag-abot diri hindi naging mapuslan ang utan ni ginabakal niya. Mapuslan man namon, pero kung mag-alimbawa, biko kisa tig-ululan dito sa Cagayan, magsilay-silab lang ang kalabasa, may punggos na, mag-abot di sa amon, may damage, sige na divide man na namon, nga hindi man matamaan isa kag isa. Gina-slice na Oo. sila na pala mag-slice. Oo, tapos ang tag-iya dito, kag kami man nagabaton, ginatunga-tunga man na namon, kung halimbawa, kaperdihan na namo, basta damage sa tawag, tiyo, kada isa sa amon na, gahinang panay lang man na tunga-tunga lang kung may halimbawa damage, ginatunga na namon. Kaya hindi man pwede nga ihatag mo lang to sila kaperdihan o kung sa imo man dire nga nagabaton. Depende sa inyo yung ginistoryan nga nagasupply sa ikaw ginasupplyan. Yes, okay. So ma'am, thank you so much. So amo na bomboan, no? Ay, full name ni ma'am, Bombo Carla. Sino liwat ma'am? Josephine de Vinagracia. Josephine de Vinagracia. Pila na Bomboan. katuig si Ma'am Josephine sa Libertad? Pila ka na diri ka tuig, ma'am, nga nagabligya? Lawig na 2000. So mga 21 years na. Lawig. Lawig na gid bomboan gid may block sila Wholesaler diri gid si siya. ma'am. Yes, wholesaler. Wholesaler gid din si ma'am diri sa may mga talipapa diri sa may Negros Occidental kag Bacolod City, bomboan. Ti okay lang Oo. niya kay ti for sure ikaw yan may bagsakan sa imo sini nga utay. Amo lang na siya galing kay ang isa may ara man may mga beses nga gakuwadaan gid kami ya utan. Kay siguro gahula, kay ang ara may ara man nga ang amon mga pinatawno may ara man nga jutay lang ang harvest, hindi ka bayad gid gani. Hindi makabawi. Amo na subong ang problema kay ang mga tigpuno hindi man na nga sila nga tsamba na sila kung magmahal kay gamay lang na ang ilaman nga ma-harvest subong ang nagabaton kag ang nagatanom pareho lang man ang pareho lang apekto. Ti mapiktuan pagid pati pagid sa transportation bomboan kay tinagtaas daan subong ang gatong ni amo gina Ang gatong ang one short supply pa. ang Oo, ginabay kapin pa kay ang subong ang chimpo hindi na nga apektado gid pero subong may patanong kami sa tao kami sa Kabangalan. Ang ilang nga tanom kada usang gasto, hindi gid ya makabawi kay subong ang ilang nga mga talong to nagililay to sang nagligat. Oo. pangod man sa ulan bangod ulan. Ang mga ano ya, Bombo Carla? Ang nga silingabot silingon tsamba ang tag-iya. Ang mga Yes, cabbage Bomboan. ya, ga-wholesale sila ya, cabbage, carrots, wala ya. So ma'am sa mga cabbage carrots niya ma'am. Ang cabbage carrot dira naman na sa pihak. Wala in man.
lain naman na sila yan. Oo. Sa dira sa piya pwede ka na ako sa cabbage naman ka. Sige, diri sa may Oo, likod. oo. Okay. Sige, ma'am, thank you so much. Salamat. Giti, bambuan na mo na no ang ila sininga. Nangin na sitwasyon man. Oo. Sa ila sininga pagbabakal sa ila sininga mga utanon. Halin man sa Cagayan, bambuan. Ti utan na na di. Affected gid no. Mautanon gid. kadamo-damo ang kalabasa nila so sa pagkadamo no Amo gid mga gani. balato. Amo gani abambuan no, madamo gid kalabasa balato. Ang libertad ja Bombo Carlat, buhi-buhi gid ja no. Yes, Ina balang oo. kaagahon Sige, ya, tiya normal lang gid ja sa ila na balang bugtaw gid ja yang tanan. Kinanglan gid nga mag Oo. bugtaw boboan kay ti syempre madamo man sang nagapadulong diri para magbakal sa nga mga utanon boboan. Oo. Ang bagsakan diri ni dapit ya sa ano no, sa kilid sang ano no, Bombo Carla. Yes, boboan way labot sa madako nga building boboan. Oo. Bali ayan diri sa may sepiak nga lane ini siya naka base boboan ko ng area sa nga bagsakan boboan. So dira ya sa bagsakan dapat ang imo ginabakalya Bombo Carla kinilo-kilo gid siya ya nga Yes. wholesale gid siya. Yes, boboan to diri mabangkot naman kita diri sa maya utanon no. Ako na mga cabbage. Ang mga cabbage, repolyo, carrots nagmahal kuno especially kung halin sa Bagyo. Yes, boboan naman na gani no. Halin sa Bagyo diri ang mga cabbage kag carrot. Iban halin man na sa kanlaon. Yeah, boboan ti amo ni ngaton sini nga hibaluon kung gikan din ang iya sini nga mga cabbage as kadagko boboan sang Marguso. O gani man so sa pagkadako sang Marguso. Amo gani Ilan ang- boboan sa may cabbage, Oo. carrots, no, mga patatas, luya. So amo naman ni ngaton sini nga checkeron subong aga boboan. Ma'am, good morning. Live kita subong sa Bombo Radyo Bacolod. So ma'am nga kamusta? Ano naman diri ang imo sini nga ginabaligya diri ma'am? Mga cabbage, margoso, sibuyas dahon, kumpleto ma'am. Okay, so ma'am diin mo naman iniya ma'am ginakuha. Sa kanlaon, Kanlaon. ang iban sa Cagayan ho. Cagayan man. So Oo. ma'am kamusta ang pag-transport diri sang mga utanon? Kamusta ang presyohan ay? Okay man lang ma'am, pero medyo taas-taas subong ang presyo, pero natural lang na yan. Ang presyo subong sa utan, hindi pero maminti mo. Halaga lain-lain ma'am. Oo. Okay, for example ma'am sa cabbage, tagpila ang kilo? Subong tag 45. 45. Sa carrots ma'am? Ang carrots, ang mahal, tag 80. 80. Pila lang So, na ang sa Chinese una. cabbage? Tag 70. Ang patatas kay Ang doon. patatas, 85. Mas mahal. Titag tilabi mamangimo sini nga puhunan sa imo sini nga mga kada utan diri. Daw dako gid guro ma'am. Kay ginaamat-amat lang namon adlaw-adlaw nagakumpra lang mi. Kada Okay, adlaw. adlaw ka mo nagakumpra. Oo. So, ang imo sini nga balik naman ya, kamusta? Okay lang gid. Makabawi Makasurvive lang gid. Makasurvive man. Maskin pandemic. Okay. So, Bomboan, tiyan mo na no na Ang nagdaan iya- taas tuod. Yes, Bomboan. Ang carrots, ang una, pila ng carrots? Ang saan ugi dyan nagsaka ang presyo sang utanon? Like, So, ang- ma'am, yes, Bomboan. So, ma'am, ano gid nga mga tinuig no. So, last year kung subong gid nagtaas ang utanon. Sa paglantaw. Subong gid. Bangod man sa mga bagyo nga Sa nagalabay. mga bagyo, bago lang daan natapos ang bagyo mo te. Kung may bagyo, ang mga tanom nagkalamatay gid. Naigod sa bagyo, nagpiktuhan gid. Oo. So, kaya ginapabalogi ka mo ya sa inyo sini nga ginakwaan man no. Oo. So, Bomboan na ang carrots, ma'am, sang sinilang man na tuig nagsaka. Oh, anang ligad nagsaka na siya. So, Bomboan, nagligad, no, nagasaka na, paano na sa galing, ma'am? Chinese cabbage, no? Oo. Nangligad na siya, barato lang, pero subong nagmahal. Mga pila, ma'am? Nangligad 40 lang na ang kilo mo, subong 70, 80. Ay, abaw. 20 ginang dugang. Oo, ma'am. Grabe, Tag 30. Bomboan. Ang carrots, pilang Kamahal. nagdugang?
Sa carrots, ma'am, pila ang nagdugang? Carrots ng ligad 60, 70, subong nagbaligya mi ang big 95. Ay, 20 gid aba. 30 bombo ano. Oo. Ang diri kita. Ano ni gani 20 gid ang nagsaka ukon na 30. Ining kamatis mo, ma'am? Ang kamatis subong nagbarato, tag 50 na lang hatag namon pero nang ligad 65 na siya. Oh, nga nagbarato, damo Nga gyud nagbarato, ma'am. So damo nang nag-abutan ng Cagayan. Ako mag-aabot damo, ako man nga gales. Oo. Gales ka mo sa inyo sini nga Oo, price. kami. Okay, ang inyo nga luya. Ang luya namon subong tag 60. Bakal man ni siya, ma'am. Kiti ang iba kay bomboan natin sa inaybaluan naton bangod nga sa kung gabatsyag ikaw nga nagaubo ikaw isa sa mga ginainom ining Ang luya. luya. So damo nagabakal. Damo. Nagmahal ang luya. So ma'am sa pagbenta mo nagmahal ang luya. Okay lang amo lang gyapon ang presyo Mga ni. pila ma'am? Kay nang ligad ang luya namon 60 ti subong tagmaba gani gamay kay muhatag man naman mig 55. 55. Okay. So ining luya ni kiti kinanglan ta kini permi bomboan tini saya permi gid ginabakal. Mamahal man siya kag sa indi permi gini siya ginabakal. So mo ni permi nga kaubos. Daw halos tanan. tanan. Ati Mayo man kay ti kisa ka lang makadamage. Oo. Ay pidra ka gid maperde no? Di kung daw luma na ibaligya mo na lang sa barato. Manubo ka gid. Mubo ka na lang gid para madispose. Ang imo sibuyas dahon kanami sang iya nga sibuyas dahon bomboan fresh. 60. 60. Pero nang ligad, ano lang na siya 50, nagmahal subong. Kay pagkatapos sa Bagyo, nagmahal. Bangod sa bagyo. Ang margusoy mo man na ma'am. Oo. Kadlag ko din nahalin ma'am. Kanlaon na siya. Akan laon man local lang. Baligya na namon, tag 80. 80 per kilo. Oo. Okay, so damo man ka bakal ma'am. Damo, 80, 75. Amo nang baligya na. Maganyat gid sila bangon nga kadlag ko ma'am. Kadlag ko. Pagwapa. Oo, gani ka gwapa gid bomba. So babaan na mo ni no ang baligya diri ni ma'am. Ari may pedada. Tagpila ni yung pedada ma'am. Ang pidada subong ang mahal, iwat, 240 ang kilo. Hoy, pamahal. Pero tagpila na before ma'am. Before ni 120 lang. Kada ko gid sa Pila to pilo? Diyos ko. 240 bomba. Pilo ba? Dako gid. Gani 60 pesos, no? Oo. Kay malabot gid sin bomba Oh. nang saka sa nga pedada Okay. to dinhi kisata man lang gid magamit sa aton sini nga sulod balay pero kamahal gid bombaan. Gani man. So ma'am na sinagay ngalan naton? Si Lily, Mrs. Lariosa. Lily Lariosa. Lariosa. Okay, taga diri lang man sa Bacolod, ma'am. Oh. May balay mamitos kan laon, may balay mamidis bakulod. Ma'am, thank you so much. Salamat, gid. So, bambuan na muna no, ang baligya diri ni Ma'am Lily, mga cabbage, mga Chinese cabbage, kaga carrots, bambuan. Naapektuhan man sila, pero sige hapon, no, mabuhi man sa ila sini nga ginakita. Everyday bambuan. Kiti ini sila mga wholesaler, ini sila bambuan. May tusko ka na de, isa ka na sa mga wholesaler diri sa Maya, Libertad Public Market, Bambuan. So, butang balon, Bombo Carla, generally, nagmahal gid siya. Yes, Generally nagmahal gid. speaking, nagmahal gid siya. Doon kamatis ng tong nakitaan ko nga nagbarato. Pero generally, nagmahal gid siya ang mga utanon, cabbage, pidada, tanan. Yes, so, yes, sa Bambuan. amo ina. No? At least may idea kita, no? Sa una, manindahan ka, siguro, may 500 pesos ka, damo-damo na, subong yun, ahay. No? Kamahal, lagi dyan sa tanan. So, Okay lang na, libertad na, ha? Yes, Barato libertad ng na ni. presyo. Kung sa iban kang market, like pagid sa mga barangays, kag nga mga Yes. talipapa, balabong Bucarla, or maski Burgos, medyo may saka-saka nga presyo. Kaya syempre, ginakuha man na nila sa libertad, no? So, amo ina. So, that's why, ang mga kauturan naton, damo-damo gidya sa libertad, tungod Yes. nga, mas barato dira. So, Yes. mabugtaw ka lang aga pa, temprano pa, para makapanindahan ka, para makabarato ka. Amo gid na Oo. mo mas mayo kung diri ka gid mabakal. Para makabarato ka sa imo sini nga mga kapinta kung nagabaligya ka man bomboan, Oo. retailer ka. Makabarato ka gid kung sa wholesaler ka mabakal bomboan. Ti kung sa retailer ka pag gid mabakal at hinaya
Ti syempre alangan man nga sundon mo man ang sini nga presyo. At madugang ka man bisan piso bomboan. Correct. Anyway, sige. Salamat, Gid, Bombo Carla. Okay man, huwag ka ulan. Yes, sa bomboan mayo man gani no kay ti subo nga kaagahon wala man nagaulan mayo ang panyempo ti mas hapos sa aton sini nga mga kauturan ang pagpakagto pa karay diri sa Maya Libertada Public Market bomboan. Sige. Salamat, Bombo Carla. Yes, bomboan sugikan diri sa Libertad Public Market ini si Bumbo Carla Media para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor live sa Libertad Public Market. So at least nakita nyo sa mga kauturan natin kung ano ang pagmahal. May iba niya nagpilo. So nakibot man tato sa pidada. Pertek pilo, 200 plus ng kilo. No? Cabbage, no? Carrots, mga nagmalahal, no? So generally, nagmahal gid siya. Di paano hindi magmahal kay may mga massive kita yung oil price hike. So syempre, isa gid din sa makakontribute ini, no? Sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Iba naging agaw na lang gid siya patugong kahapon kay man today, no? Sa aton iyang mga kauturan kay sa aton iyang mga kabombo, nagdugang na naman ang presyo, no? Sang produktong petrolyo, no? Sa gas naton. Grabe, no? Sa aton yung mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo ang pagsaka sang presyo ang balta na gani isang gatong pertigid ka taas, no? 1 peso to 2 pesos per liter. According ni sa bag-o naman, ang anticipated sa diesel, tiyan mo naman subong 1 peso to 1 peso and 45 centavos. Imaginabala. Perte, no? No? Sa aton nga mga kaugturan, kag sa aton iyang mga kabombo, ikapila na ni, ikawalo na ni nga pagsaka. So, meaning, hindi ka dyan magwanta, no? Amo ni bala, sa aton, sa sitwasyon naton, nga dapat ma-address gini nga problema kay tanawa bala. Maski ang mga nagapanguna, ang mga balaklon, ti apektado man because ang mga produkto nga niti gina-transport manihalin sa lugar like Cagayan, no? Hindi man diriya sa aton, kanlaon. So, that is why nga kamahal gidya. Notice nyo, and then may mga bagyo pa, nagainulan pa mo ni mga contributing factor sa kun nga nga nagasaka ang presyo sa aton nga nagapanguna nga mga balaklon. Ti sino ang apektado? No? Sino ang apektado? Ti kita nga mga pumuluyo, kita gidya. So dapat kung may ara sang i-address, dapat unahon ng gobyerno ti amo niyo. No? Dapat na-address na ni para nga hindi man kita matulutaman kay ti pareho na kung ikaw gatinguha ka sa pangabuhi, no? Tapos kinanglan mo malaklon sang bugas, kinanglan mo malaklon sang imusudaan, mga basic bala nga mga needs sang tawo. Tamaan ka mahal, no? Well, kinanglan naton sa mga kauturan naton subong makabinag-binag kita kun gid bala, especially sa pagpili naton sa mga masunod naton nga mga lideres, no? Senador, presidente, mga lawmakers ta. Kay pareho ni sang produktong petrolyo nga sinaka lang, di ba? Because of inisang oil deregulation law. Ti ginambal to, dapat i-amendahan, ti way man na nagiho. So mga amo na tani nga mga intereses nga dapat unahon gid kay iniya may direkta niya nga epekto sa aton nga mga ordinaryo nga mga tawo, no? Nga pinaka-basic manindahan ka, ti kamahal ka tama. Ti anong mga rason ti amo niyo, pero kung may nahimo ning aton nga mga lawmakers, no? Ang aton nga gobyerno, ti tani kundi nag-okay sa aton, no? Usa do amo na, no? Do ka frustrating lang bala. Kay kita gidya, no? Ang direkta nga apektuhan. Pagsaka sang presyo sang gatong, sino gidya ang direkta nga apektado gidabi? Drivers, commuters. Pagsaka sa nagapanguna ang mga balakon, ti kita tanani manindahan kaya sang, no? Porte na kamahal subong. Anyway, sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, mapos kita iya mga kabinan for a while, pagbalik sa aton iya nga palatuntunan, dugang nga topiko aton iya nga diskusyonan. Dahil kita, standby.
Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics sa World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayo nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may yara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400. Sige, balik na sa aton nga palatuntunan dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. We will be having this morning kadto kita na isa luwas sa pungsod sa mga kauturan ta. Kay di bala magluwas ni sa vaccine nga ginasugilanunan subong kag amo ni ang gina-inject sa aton abi para nga mas protected kita sa COVID-19, no? Sa iban nga bahin iya sang kapungsuran, especially
dito sa Canada, may mga ginatawag na nga mga antiviral nga drugs, no? Antiviral drug nga ti amo ni ang para no sa COVID patient. So karon no ginahulat na lang gid ni siya ang emergency approval from US FDA. Pero while awaiting sining approval, so madamo na ya ang ang interesado gid. Actually, no, damo gid siya ang nag-advance order. Halin sa Asia, ha? Halin sa Asia. Are we included, no? Sa mga nag-advance order? Eh kung approve na natin, okay na, no? So, and then dito ya sa Ilaya, di ba Drea sa aton niya, highly encouraged gid na iya sa aton nga mga kauturan kay sa aton niya nga mga kabombo ang sa aton nga mga kauturan, di ba gina-encourage aton ang pagbakuna. Dito sa Ilaya, kung hindi kayo bakuna, kung terminated ka sa trabaho, sa mga government employees, ha, ay diriya sa ato niya, pribilehiyo mo, subong kung fully vaccinated ka, makasulod ka na diri sa Bacolod, no? Or the medyo halog-halog na gidman niya, somehow, basta fully vaccinated ka, and then kung fully vaccinated ka, yung mga restaurants nga, gina-encourage nga mag-offer sa mga discounts, no? Pero dito sa Ilaya, why na iya? Terminated kaya mo, no? So may plaso ang gobyerno. So kay ti kinanglan tagin man tuod yang magpabakuna. So mahimo ni ayhan nga at iban ayhan nga mga kapungsuran amo man ni ang himuon, no? Kay nabla samtang ginadiskusyonan taning sa kamalahalon sa mga balaklon kasi nakang gatong mga kauturan tati nagahatag na malanggid sang ilaya nga reaksyon, no? Na ang isa mo kalibot subong do isa nakagatos, no? Ini bilang mga di pasahero nga mga salakyan guro namin ni Sir Felix tapos mali Ma'am Laida ni Ma'am Lida niya good morning, okay lang tani kung wala COVID, normal lang permi lang kasaka ang gatong kita tanan igo manubo na kung lapit na eleksyon tapos bawion naman, no? Ay, just amo ning mga obserbasyon sa ato niya nga mga kauturan. Sir Ferdinand Galila sa pihak nga linya ang aton nga bombo correspondent direkta iya sa Canada. Sir, maayong aga halin diri sa Pilipinas, mayong hapon dira sa imo. Good morning, Bumbuan, kag tagpalamati sang Bombo Radyo. Yes, Bumbuan, mga 5-10 diri subong sa amon sang hapon. Oo. Ining antiviral drug, sir, saan o ayan maaprubahan more or less ang pagtansyar dira? Bumbuan, ini ang Molnupiravir, which is produced by Merck of United States with Ridgeback Biotherapeutics ng United States man. Mag-met ni sila Bumbuan sa Food and Drug Administration sa US sa November 30. So, dira ta mabalaan Bumbuan kung saan o gining antiviral medication specifically para sa COVID ng mga pasyente. Oo, pero dira sa Canada, do halos do gusto na nila, sir. I mean, para sa mga tao. Yes, Bumbuan. Actually, Bumbuan, ini siya kasi na antiviral drugs, ang Molnupiravir, is funded by the United States. So, ang United States nag-advance purchase na sini sa ini nga company, 1.2 billion US dollars ang United States. And then, Australia, Singapore, South Korea, may advance agreement na sa sining company kag sa sining antiviral medications. Kag as far as I know sa mga nakita ko di sa news, international news, ang Asia Pacific na country and hopefully ang Philippines may advance agreement man sa sining kompanya para at least hindi naman kita mauli in case bala ang Pilipinas sa sining bulong. Kay according sa ilang phase 3 trials, very effective ni siya Bumbuan 50%, most especially kung nasa 5 days incubation period ang COVID-19,
So amo ni nga paghatag sang sini nga bulong ang molnupiravir na nakita nila sa phase 3 trial nga 50% ang effective niya nga ma-avoid ang hospitalization kag ang treatment niya pwede nga sa balay lang. Okay. Sir, why pa ni may baluan ang presyo, no? I mean, kung ano ni siya kamahal, amo na? Or... Wala pa. Yes, bumbuan. Wala pa gid bumbuan, no? Kay as I mentioned, November 30, met ang Merck company kag ang Food and Drug Administration sang US mag-decide kung ano ang plastada sini. So, amo na gani bumbuan ang isa ka expert nga base bala ang third world country, base naman mag-sacrifice sini kay tungod sa natabo sa vaccine. So, ang ginaayo iya sa mga, sa mga first world country nga dapat i-fair share na ang ini nga tablets kay total ang available naman ng vaccine. It's because may disbentaha gali bumbuan, no, kung hindi mo ma-fair share ang vaccine kag ang mga bulong kay ang mutation gali dira gasugod sa mga country nga nubo ang rates ng vaccination kag ang mga available nga medications hindi para sa COVID hindi nila ma-avail sa mga third world country. Okay. Pero sir, aside sila nga antiviral drug, no, ginahulat-hulat naton. Pero ang vaccination sa inyo ay mandated gid sa mga government employees, no? Yes, bumbuan. Effective October 30th, tanan nga federal employees, including the Canadian Armed Forces, kinahanglan fully vaccinated na, including bumbuan sa mga travelers within Canada. Let's say ako abi, this is effective October 30. Let's say I want to go to Alberta o sa iban man nga province, kinahanglan kung magsakay ko sa eroplano, fully vaccinated na ako, or kung magsakay man ko sa barko or sa train pakadto sa sina nga province, kinahanglan fully vaccinated na ako. So actually bumbuan may ari na ko QR code di ari sa phone ko. So ipakita ko lang na sa ila tapos i-analyze na nila and then good to go na ko bumbuan, no. So kinahanglan ang vaccination mo nga fully vaccinated ka sa COVID 14 days. 14 days prior to 14 days kinahanglan completed ka na 2 weeks ang 2 doses. Diri sa aton niya, do pribilehiyo. Kung fully vaccinated ka, pwede ka na nakasulod diri sa amon sa Bacolod. No, kung halin ka sa iban yang lugar diri sa Pilipinas. Pero kung hindi kaya ya fully vaccinated, ma-PCR ka lang ya. Do amo na siya. Amo na. Unfortunately, sorry, go ahead Bumbuan. Sorry. Oo. So I mean, amo na siya, do ma-PCR ka lang. So, dira sa inyo ya sir ya, dapat mandatory gid kung wala kaya, hindi kaya why kaya na vaccine, hindi kaya ka travel. Yes, Bumbuan, correct. So, kinahanglan kompleto kagid sa vaccinations from 12 years old and older. Kag amo na gani Bumbuan, no, ga worried subong ang mga hospitals, ang mga sektor nga mga bus drivers, basta mga employees ang government diri ga worried kay may ara gid may shortage na naman mo. So subong ang sa amon Bumbuan, sa mga nurses until November 15. So subong nga adlaw October 18 diri. So kinahanglan subong maka first dose na. Kung hindi ka maka first dose, siyempre hindi mo na malabot ang second dose till November 15, ang matabo magiging kuwang ka itagaan ka off pero unpaid off na. So sa after November 15 unpaid off ka, why ka sweldo may ginabaton, may ara gyapon siguro ang akon analysis gaan ka chance nga basi mag-decide ka or basi mag-stand ka gid nga hindi ka magpa-vaccine, mag-progress na siya sa termination. Kung pila gid ka adlaw nga wala ka report, so ma-progress na sa termination. So subong ang contingency plan sang hospital kag sang iban man nga mga sektor sang government dire base ibalik ang mga retired bala bubuan nga pwede pa ka obra pero fully vaccinated. Okay. So inaiya ano gid dyan, no? Dito why na naiya gaalsang mga human rights advocate dira, sir? Bumbuan wala, hindi ni siya bumbuan kay tungod nga arang facts mo, arang evidence bumbuan kung ano gid ka problematic ang COVID
sa ekonomiya sang isa ka nasyon parehas ang Canada. Boboanong ang Canada is very active man when it comes to human rights violation. So amo na siya gani bomboanong gina-impose gina siya ni Trudeau kag ginagaan man siya sa bumbuano nga mag-explain kag ginagaan man siya sa nga time nga ari na ang vaccine kag ini siya bumbuan part na ni siya sang amon ding vaccination campaign pareha sini bumbuan tapos ang fall ga-start na kami sang flu shots so daw the same thing flu shots kag sa flu shots bumbuano kung diri sa Canada every year may approximately 4,000 deaths kami sa flu shots. So ang flu shots dugay na na iya. So anyways, back to COVID. Amo na siya ang gakatabo diri subong sa amon. Back na kami sa normal pero ang social distancing ara gyapon. Open na ang mga sinihan, open na ang hampang sang Toronto Raptors. Ara naman ang baseball last I think it was 2 weeks ago or 3 weeks ago may more than 30,000 ng spectators bali outside ni siya nga baseball game wala na mask wala na gani man social distancing basta outdoor lang nga hampang. Okay, so parte no ni kay kundiri na yan sa Pilipinas sir syempre ibandan hindi magpabakuna mga human rights advocate na yan maalsagid na yan mo kung i-mandatory mo. I think kung siguro bumbuan it's again gusto ko lang i-clarify bumbuan ang akon nga perception kung siguro kung ang inisya ang gobyerno sang Canada sa sini nga desisyon nga mandatory vaccination I think siguro ang human rights must step in but never heard bumbuan wala ko makita sa news nga may human rights diri nga representative sa Canada nga naghambal abi nga wala bumbuan to be honest with you wala ko sa may nabatian nga may nagreklamo diri nga members ang human rights advocates do wala bumbuan siguro may ara mga tawo nga garali but sa human rights bumbuan honestly speaking wala ko di sa may nabatian. Okay, sige. Anyway sir siguro nang last few words mo sir no para sa aton diri sa mga kauturan naton diri sa may syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Ang gobyerno nato dira sa Pilipinas very helpful man. I think it's time siguro nga i-grab na nato ng opportunity magpa-vaccine. Kag kung may gapang duha-duha kamo nga amo ni epekto sang vaccine, ilang pangitao nyo i-search nyo gid ang facts, ang kamatuoran. Hindi ka mo maghambal abi nga may nabatian kamo nga may napatay to tungod sa vaccine. Pangitaan nyo sang dokumento or balita nga amo ginibi nga totoo mapatay. Pero kung fake news lang but ara na sa inyo kung magpabakuna ka mo. So, amo lang na for the meantime, i-grab niyo opportunity kay time will come. Ini siya nga vaccine, bumbuan, dira sa inyo. Ibaligya na ni, makuha na ni siya, magiging available na ni siya, pero mabayad na. So, kinahanglan grab na to ng opportunity. Okay. Anyway, sige. Sir Ferdinand Galila from Ontario, Canada. Thank you so much, sir. Thank you. Are very Keep welcome, safe. bumbuan. Keep safe. Alright. Sige. Nabatihan nato niya mga kabinano ang aton yung bombo correspondent dito sa Canada. Sa ilaya mandatory na gito yung vaccination, especially sa mga government employees and ang antiviral drug nga ginahulat, tinaka-order kita handri sa Pilipinas, no? Nga mangin bulong sa COVID-19, no? May mga antiviral drug, iba nang bal gani nga ang COVID nga ni dugin di sinyo gid nimo nga o galing kay tiara na ng virus pero inabla may mga duha ang ginapatihan nga theory diri nga pwede kay ang Wuhan, China hindi man nga daan magpa-imbestigar. Una, ginahambal nga ato to sa mga ginakaon to nga mga exotic nga mga pagkaon gidto halin. Galing ko sa ginakaon to nga mga exotic nga pagkaon iba nato nga mga kauturan nagahambal ti dugay na nila nga gina-practice nga ginahimo. Ikaduha, ang ginahambal nga teorya sa kun nga ang nagsugod gid ni ang bombo Anthony ang COVID-19. Tungod nga sa laboratorio dito sa Wuhan, China, may nag-leak virus ning ginatawag. So duha, nag-leak siya or ginhungod siya. Hasta nga nakahalit siya sa bugos nga kalibutan. Subong, nagbakal ng mga face mask, nagbakal ng mga face shield, may vaccine na kita, and may antiviral drug.
So ginambal tito ginegosyohan kita, ginalitan kita, kag ginegosyohan kita. No? Amo nang nakatabo. Anong tabi kay ara na, no? Wagi kita may mahimo. Pabakuna kita to protect sa aton iyang kaugalingon. Diba? So, amo na ni, no? Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, ang gina-experiensya nato. So, at least subong, medyo naghalog-halog dito gani sa NCR, sa pagtuon sang Metro Manila, sang Octa Research Group, naganubo na, may pagnubo na sang kaso. So, kabay pa amat-amat lang ni, because man nga syempre ongoing na subong ang vaccination. And then, medyo naghalog-halog na, hindi na stricto. Sa iban nga mga lugar, just like Singapore, halugan na sa mga fully vaccinated nga mga individuals, mahimo na iya mga kabinan nga maka-travel. So, kabay pa nga sige-sige na lang kayong balta na gani, no? Dibla? Lapit na ang Christmas sa aton nga mga kauturan. So, somehow balado hindi na pareho to last Christmas nga do ka budlay gid katama because of the pandemic. So, at least dumahatagan na ligwa sa aton, no? Aton nga mga kauturan nga makaselebrar man kita maski pa paano lang. Maski with our family. Yari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Yes, Bombohan, Bombo Radio Bacolod, welcome and good morning. Kamusta na ng mga balita ka Bacolod? Sa liwat, welcome gid kag maayong aga sa imo, Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas. Una, sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, subong supposedly October 19, ano ni siya, no, charter special non-working holiday because Charter Day celebration sa syudad sa Bacolod. Pero nahibaluan nga naamendar na ni, no? Ano na siya ni si President Rodrigo Duterte mismo ang nag-sign into law nga wala nang October 19, ginligwat na, so June 18 na. And then, kung October 19, daw medyo pagdumdum na lang. Those mascara celebration, galing tiway man subong mascara festival. Subong nga Oktubre, supposedly, ibandira sa inyo halin sa Iloilo or sa Panay, halin sa ibang nga lugar, nag-enjoy na sang mascara festival, kaya Oktubre, at iwaay because nga sa subong sa COVID-19 pandemic, no? Kaya speaking gani sang pandemic, kay nagin balikan naman namon lang mga presyo bala sa mga utanon, utanon diri sa Libertad Public Market. Generally bala Bombo Richard mahal gid siya. Kay mga utanon nga diri sa amon, halin may ara iban halin sa Kanlaon, pero kalabanan halin gid sa Cagayan, no? So mga cabbage, mga carrots tanan, mga kalabasa, so nagsaka gid siya. Ti tungod man ni tanan apekta because nga ti nag-inulan, nagbinagyo. Ikaduha, asod-asod nga daan ang pagsaka sang produktong petrolyo, no? So that is why nga ti bote nagapanghakroy man ang mga mga wholesaler kag mga nagabaligya didto sa may Libertad Public Market. Sa dukang paginamon nga balita, ang proposed budget, no, why man apektuhan yang iya sang syudad sa Bacolod kag sang probinsya sa Negros Occidental. Ti maaprobahan man ni sa by November kay ang proposed budget sa province of Negros Occidental mga 5.7 billion for 2022 and mga 3.2 billion naman for Bacolod City. No? So amo ni so far mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Richard. Salamat gid Bombohan, Bombo Radio Bacolod. Check man naton karon Bombo Radio Rojas. Rojas, welcome and good morning. Good morning, Bombo Richard. Sa may umaga, Bombo Radio Western Visayas. Namon diri mga talilupang sa mga balita sa bugos sa syudad kag probinsya sa Cavite. Una kita sa latest COVID-19 update diri sa amon nga probinsya kahapon. Naging pagwa nga datos sa Cavite Provincial Health Office. Ang amon diri nga probinsya may tubang, susunod, no? Kay duha lang kabilog ang nagtubang nga nagpositive kahapon nga adlaw sa amon nga probinsya. May mga nagka-recover nga 40 kag galing din napatay kahapon nga adlaw bangod sa COVID-19 apat. Sa kabugasan 9,097 na ang amon diri nga total confirmed cases kag sa ini nga numero ang mga nagka-recover nagdangat naman sa 8,000. Sige, balikan tabi ang Bombo Radio Rojas kaya manipis ng sulod diri sa aton. Check tanay ang Bombo Radio Kalibo raon naton. Bombo Radio Kalibo, welcome and good morning.
Welcome ka, good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Richard, mga nagapanguna namon diri nga mga balita sa banwasang Kalibo, kag kabugusan nga probinsya sa Aklan, may kantanan diri samon sa kinagilapit nga kanbla pista minatay base ito sa interview namon kagapon nga duty security guard ito sa hamon nga pipila ka mga sementeryo diri sa may banwasang Kalibo, no, nga konsedin ginaplastar niya na daw subong daw tawhay pa sa hamon nga mga pipila ka mga sementeryo, no, diri sa banwasang Kalibo. May mga yara nga nagamat-amat nga nagadto pero ang ilang nga mga tinutuyo daw pinsan na gigani ang pagtinlo sila nga mga sa mga pansyon sang ilang nga mga mahal sa kabuhi. Kag matapos sa tinluhan, nagsindi sa kandila, kag dala na sang pagpangamuyo, amo na to, kag bito sila, wala na sila, hindi na sila makakadto sa, siyempre, gintalana. May yara nga naggawa, no, nga executive order kagapon, sa amon nga mayor sa Kalibo, kay Mayor Lasika, nga dira nakaplastar nga umpisa, Oktubre 29, tugtog Nobyembre 2, sirado ang amon diri nga sementeryo. Ini para malikawan ang laguso kag tulumpukan sa mga tawo sa mga sementeryo diri sa Kalibo. Kag sa dugang pagit namon nga mga balita ang amon nga gobernador diri sa amon sa probinsya sa Aklan kay Governor Joven Miraflores magplastar sang ginatawag nga meeting, no, sa mga mayors namon diri kag sa miyembro sang provincial IATF para nga istoryahan, no, ang amon diri nga plastada sa probinsya sa Aklan, although nga kami diri isa si dalom sang GCQ or General Community Quarantine, pero hasta lang na sa katapusan sang kini nga bulan magplano sila nga mai-plastar to si Babaw, may pabot si Babaw, kung pwede mas pagid kami diri nga palugaan kay daw ang amon diri nga active cases nubo na gid kayo. So may depende pa na sa ilang nagakandak na meeting subong adlaw, no, para nga ipabot sa National ITF nga ready kami diri, no, nga mag-adjust or ma-adjust, no, kay nubo na gid ang kaso ng COVID-19 diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Kag sa dugang namon diri nga mga balita, pag-abot naman sa statement kagapon sa amon nga Commission on Election o COMELEC Aklan, pinagito sa kay Attorney Roberto Salazar, ang amon nga Provincial COMELEC Supervisor nga ang may kantanan tubala sa extension sang oras para sa pagparehistro bla. Diri sa amon wala kami malakip, no, pero hambal to ni Attorney Roberto Salazar nga nagapabilin ang amon sigapon nga schedule sang voters registration nga Lunes hasta Biyernes umpisa alas 8 sang aga tubtob alas 5 sang hapon. Kag ginaplastar nito kahapon nga daw kabaliktaran ang eksena diri sa amon compare to sa iba nga lugar nga haba tong pila, may mga aga pa nagapila na. Diri sa amon daw ginalangaw amon di nga pipila ka mga talatapan sang COMELEC, particular sa mga pipila ka mga munisipalidad matapos na kangkon tasang natawag extension, no, para sa pagparehistro. Sample to ni Atty. Salazar, okay lang na kay importante na ipatuman nilang ilang trabaho. Bala na kuno ang mga hindi makahingabot sa muna nga pagparehistro kay gin-extend na gani kuno. Amo lang ni managapauna namon diri nga mga balita sa banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Richard. Salamat gid Bombo Radio Kalibo. Balikan ta aton sa ring koneksyon Bombo Radio Rojas. Rojas, welcome and good morning. Good morning, Bombo Richard. Sa amon diri matalutang din nga mga balita, no? Ang ining dalagita, yung 14 anyos nga babae, kung sabihin gani, no? Ginareklamo sa tricycle driver na gumagana naghanap ng tutoy at ginadalagala ng ila sila na plitihan or pliti matapos nga nagsakay sa tricycle. Kaya nga, nagpadulong yung tricycle driver diri sa amon sila talatapan para
ang reklamo ning duha ka mga melodidad nga sakay sa ihalin sa barangay 1 pakadto sa may barangay Sangkulate. Sa nauli ni natukiban niya nga kilala gali ini mga melodidad nga modus nila nga magsakay sa tricycle kag wala iya nagabayad nagabalagyo. Tama ko na rason para lati hindi makabayad kung hindi nila pagbalikan ang mga driver. Di sa pag-istoryahan sining Iloy, kay manuna ito ginabasol. Di hindi ang Iloy, di nang ginikalan sining melodidad dahil ginapabayalan nila ay 14 anyos pa lang ini. Isa na nakilala o inatubang sining tricycle driver ang Iloy, imbis nga maakig sa kontali kag basulon pang Iloy, nalungoy siya kay man, nagatalangisun to ng ining Iloy na nagahambal sa driver na bayran na lang namo na sir, kay man hindi ko man na siya hindi na nila ma-control o masweto ang pamatasan sining iya nga bata. Dahil nakabarkada, galaong ito hata, o ining lagi. Hindi magsulog sila nga ba no? Hindi magapauli kay man gani sa iya na barkada naman sa mi nagaupod. Ay panawagan si ni alias Inday, no? Ining Iloy sa mga barkada ni alias Nene nga mabiligay sila ng mga ginikanan para nga may tiun pa para magbago, madisiplina ining ilang mga kabataan. Sa dugay na din nga balita, ay na may isa diri ka kasada nga pwede na buyaan sa nga pantas. May hambal, no? May comment nga tilapia para kay dating magdadamo. Ini kalsada nga sa nangigad ganit administrasyon nga ipaihim na punduhan na may nabayaran na ang supplier allegedly pero wala matapos. Ikaluhoy dari ang mga residente kay mana dako ini nga bulig ini alagyan ini kaya mo ini sang nag-serving nga forest cat sa barangay Libas sa Progress sa dulong sa sitio Tabay sa barangay Bara. Sunod rin sa City Engineer's Office kay City Engineer Noel Laminares na nagbigat pa yung administrasyon ng proyekto ngayon na napunduhan na pero hindi na makita nowhere to be found, no? Ang ining supplier sa among proyekto. Kagawin sa mahimo pero tiya at sa subong administrasyon natigayon man nga mapuntuhan para sa malasong na tuig next year pa to yan, no? 2022 budget pa nila sininga ginadihon pero sa karon ay iruan so siya mga residente. Abo na lang sumpah mga ko ang balita diri sa amin sa nagabugas nga probinsya sa Capiz Baligtay mo Bamarisad. Salamat kid Bombo Radio Rojas. Mga balita diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Ang amon diri alkalde nagpagwana sang statement nga ang lining sang iya saning statement pagasuporta siya kay Vice President Leni Robredo sa pagka-presidente sa Pungsod Pilipinas. Di ang statement rin ni Mayor Jerry Petrania siya kasi Lincoln basihan lang ang mga nabulig ti damo na dala diri ang Vice President sa syudad sang Iloilo. Kung dumagan tinagkadto ginadiri siya personal kana inspect sang molecular laboratory kagiban pagid nga magindala para sa taga Iloilo. Ikon siya ko ng papilion na ang lining niya daw kay VP Lenigid. Nag-viral ni karon si Mayor sa iya sining unang pronouncement sa sining iya nga suportahan. Sa dugang pagid nga mga balita ko nang nagaguntod sa inyo ining presyo sang gatong amo man na disamon nadugangan man ang presyo sang gatong basta ka subong kahapon pa lang nagagunto na ning mga drivers nagagunto man ang manugluto may mga kalananib na nagawang alamakon mo na ang ginagamit nila parte man kamahal nang ginagamit lang tangke dala para sa kerosene abi nila nga ginagamit para sa pagluto nila ti nagsaka na sobra na 1,000 siling ni mabalik ta ni sa uling kag sa kahoy sa dugang pagid nga mga balitang Leon Municipal Police Station diri pandaman ang mga pumuloy labi na mga negosyante bangod sang saning nagalapta nga scam ning klase scam ni ang pila ka mga nagapaminta nagapabalob lang ginagamit ang ngalan sa mga politiko kag kilala nga tao siling mapaload kung daw ari 5 ka number o 5,000 kag 1,000 kag mayara to nga plano nga siling ginsugo kuno siya
nga sang politiko nga ma-order sang milk tea do sigid kabilog na tapos ng 7 kabilog sa magambal nga way kung nakasugo sa iya basi bala mga gagmay nga mga negosyante ipit kag kuan pa sini negosyuhan pa nila, maidiyahan pa nila, matuntuhan pa nila sa dugang pagin nga mga balita ang ining numero sa mga napatay bangod sa vehicular accident sa probinsya sang Iloilo nubo pero or nagsaka sa nga tuig kung isipon dere nagdabot na sa 94 ang napatay bangod sa vehicular accident halin Enero tubtob Oktubre sa nga tuig. Kalabanan sila dere reckless imprudence resulting to homicide kag damage to property. Kahapon lang kahapon nga adlaw patay ang isa ka pulis matapos nga maaksidente sa Banwasang Uton. Retired Army patayman sa madisgrasya sa Banwasang San Miguel, Iloilo. Amo na ngati kun amo ni nga data 94 madugangan panisang duha so mahimo na sa 96 na. Sa dugang pagid nga mga balita bombohan ining pulis sa Haro nga involved sa pagkatiro sa PDEA agent sa Bacolod hasta Oktubre pagalini. Ang iya nga suspension Oktubre 31 bangod sa iya si parado nga kaso. Duwa pa lang ni katuig sa serbisyo niyo sa anay sang Philippine National Police si Patrolman Jake Salgado ang police officer nga ginpasakahan sang kaso bangod sa ginapahayag tuyo nga pagpatay sa agent sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa barangay Kabug, Bacolod City. Base diri sa investigation asay naman ini sa Mother Unit sa Regional Personnel Holding and Accounting Unit or RPHO. Inassign sa Iloilo City Police Office kag na-detail bilang station guard sa Haro Police Station. Amo ining statement ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang spokesperson sang Police Regional Office 6. Kung sa dinti suspended ini si Salgado from October 1 bangod sa less grave neglect of duty hasta Oktubre 31. Pero subong way panikita. Ambot ko nga kadabot sa daya sa inyo ka paniro ni sa PDEA agent. Kaligay tindi man manigar nga titumandok ini siya mo sang Purok ka 1 magsungay Barangay Singkang Airport sa siyudad sang Bacolod. So far mo ning mga balita diri sa amon sa Bombo Radio Iloilo sa siyudad kag probinsya. Damo nagagunto sa sining mga hindi matapos-tapos nga proyekto bla kag mga lapses sang proyekto sang gobyerno nga hindi masaway-saway sang Department of Public Works and Highways. Balan mo ang mga kontraktor daw sila pa ang nagasimba, bomboan. Amugid, Bombo Richard, may mga, ang ginaugtasan, ta ginabla permi, may mga dalan yung ginapangbungkal. Tapos, kadugay-dugay, humanon, tapos, laba-laba na siya, may, may, hindi mo maintindihan nga, sa punta, to, hindi na lang pagtapuson, tapos masunod naman tong dalan, doon mo sinabala. Amo na ang problema nato na binamon gani diri lang na samon diri sa siyudad sa Bacolod amo managali dira sa inyo Bombo Richard. Tiamon diri pila ka bilog flyover nga ginatukod. Ilisipon padawlato-lato sa mga isa nga nag-obra damo na buhay matapos naglapaw na way magani ginapresentar na kung ginapabayad din sila sa ilang lapses di kay do hindi man matukso sang DPWS kasi siling gani ang mga daw sila pa yang maduko sa kontraktor nga kung isip-isipon na sa ilan ni nag-agi antes pa man ni-approve ang ining proyekto sa ruwas kanino buyan na lang nila to pantat Bombo Rita. Kita nyo din mo malagyan dahil mabago mo magpangdakop sa pantat mo. Grabe nga pati yung klaro din sa pakawang administrasyon na nahigan ang panilang administrasyon na subong di na to wala na balita kundi na yung supplier sa maya nakamayag na sila sa yung supplier allegedly ang tapos ang pag-construct permission gid sa mga residente dira sa nasang bitala na barangay ati kung mahagyan siguro ni maluguro ka mo ay mahambal guro ka mo hindi na ako di balik-balik sa sila dalan pero dali na lang na ako naman
o man kay mana manag-eleksyon na Bombo Richard. Diri sa mo na kung hindi na pagtamnan sang saging laban-laban may nagtubo na nanganiyog kag mga dagmay. Nung duman sang ligad tuig may gintanom nga dagmay, may gintanom man nga niyog, may gintanom man nga saging na hindi nyo pagkayuho na ari kay tamna naton. Amo na balan mo ti subong ang mga kontraktor abi kung kaysa sila manabi ang nagasugad sa mga politiko mo ginagamit ang mga eroplano sa mga nasyonal nga mga sulugaton abi nga mga politiko pakadto diri sa aton sa Western Visayas pati kontraktor mo man nga sunod-sunod pati ang taga DPWS sa mo man nagsala guro ni sila sa ilang ginaobrahan kay wala silang ngipon gusto lang sila magsunod-sunod kalibo. Tama gina Bombo Richard kay mga musina man nagaganabo man diri sa mo no. O may mga kung kinsa may mga reading nga mga project no ang taga DPWH nga kundi pagani maiplastar diri sa aton sa kanginan di pa makumpleto hindi pa matapos-tapos kung kinsa may diri man sa amon mga national highway man no may mga yara nga daw gamay lang giltat in kayo pero abutan pa na sang pila ka bulan kag may masubo-subo may yara pagani nga nagaksidente tapos amo tuwang dayon nila nga ayuso naman liwat mga musina bla ang problema da no dapat nga ang makayo nga dapat rikta na lagi bla nga matibay Bombo Richard amo gid bintahan man ko ng konduktor nga may eroplano kay bisan pa masugat ya kung sino man ang magkanto diri sa aton di kung sino nga politiko ginaakomodar kung sino nga sekretary ginaakomodar di mahapos lang ila sini nga travel kaya mo nang pila ka mga nakita diri nga daw hindi sila makatukso daw hindi man makapangkuano hindi man makapamorsa ang Quandrio, ang DPWH Regional Office 6 sa amon nang diri pila ka bilog flyover ginakayo diri may sa Ungka, may sa Haro, may sa area sang diri pagid sa area sang uhong-uhong di sa pakanto sa sa Leganes di bala daw pila ka bilog na statut sa bahin sang area pa San Miguel sige-siging obra buhay na ning pizza kun tani may mga lapses na ni gid mapabalo amo ning kontraktor kung kaisa aton gobyerno aton DPWH so may gambal ko na ni naka-penalty na ni kay naglapaw sila sa period abi sa ilang contract gid matigayon anon mabi kay gusto lang sila magsimba sa mga politiko iba nga mga engineer ganina politiko man ang mando sila dasig man sila anyway dito na kamo pagbalikan salamat gyud sa aton sa nga Okay. Sige, salamat gid Bombo Radio Western Visayas. So ay nakita yung mga kabinan may nabilin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Manging kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansin Dolsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, #1 sa Bacolod. Basta radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani